from what happened sa Typhoon Odette. No? Many of those victims thought na, they've gone through typhoons before, nothing happened naman. No? But unfortunately, we lost a lot of life then. No? So I hope na, this time around, if there's a call for free evacuation, sundon lang gid na. No? It's very inconvenient, yes, but we rather be inconvenient rather than losing our lives. Correct. So at least kay Tido na muno to ni Doc Kailian nga kinanglan ti subong nga matamat na may mga preemptive mga plano nila in advance sa mga evacuation centers, pagpanghawan sa mga kanal kag drainage system, which is normally ara na gid man na sa template pero mas mayugi nga temprano himuon gov nga way pa ginagabobo tudong ulan. Yes, no. So important here. The key here is let's learn from let's learn lessons from past experience, no. And so we should always just try to try to improve, no. And the target is always zero casualty. That's always the target, no. So let's try to exert all efforts, improve our system. Para we will be better prepared. Yes. Finally, Gov, sige-sige na subong atong financial assistance nga ginahatag sa mga pumuluyo, kag especially ang biktima sa Bagyo Odette through NHA. Target naton sining June makumpleto na ni Gov distribution? Actually, we only have like I think 1 month after the green light, no, to release the funds. So yes, we will complete it now before the deadline. That is our commitment to NHA. In fact, tomorrow we will be in Ilog, no, to again distribute. On that note, Gov, salamat gid unless may ara ka itugon sa mga taga Negros Occidental. Yes, let's be aware that dengue is hitting us really bad. No, there have been over 500 cases already. And I understand there have been 5 casualties already, So, ang dengue, every year there is that threat, especially pag rainy season. And ang instructions are basically just clean our surroundings and don't allow stagnant water. Especially if it's clean water, it's not good that it remains stagnant, So, amo na gapon, cleanliness ng gapon is the order of the day. Para let's try to bring down the cases, of dengue. But this needs everybody's cooperation. Salamat gid, Gov, kag may nga gasay mo. May nga action art. Si Governor Bong Lacson sang Negros Occidental now subong ginatender kag in fact ti amo na gina-activate ang buligid mismo sang mga local government units. Ara gid mismo ang mga BHW kay ti ang mga barangay dako ang papel man diri mo nga makabulig gid convince sa mga pumuluyo kay siling ni Gov kung mag-amo lang ni gyapon ang sitwasyon as long nga nagapaninguha kita nga mag-embrace sa new normal, no, bangod sa COVID-19, pero kung ang inyos estado, no, in terms of vaccination campaign or vaccination, jutay gidagyapon kag way makumpleto, way malabot ang target nga population protection, tilaban gid sa problema na ya. No, kay siguro magapabilin kamo gihapon sa alert level number 2. Amo ning reason nga ti ang province nagabulig gid agod nga magduso kag ikumbensihon ang mga nabilin pa nga LGU nga wala pa makapabakuna, no? Nga way pa malabot ang bisan double dose lang nga target number or percentage sang dapat mabakunahan. No, mo nang pinakamasubo gid kay subong iya ang kumpiyansa sang tao, puwerte ang pagtaas ang kumpiyansa, daway na gani masyado kasunod sa mga health protocol because ang ila paglantaw gati nyo normal na inimo pero it doesn't follow nga mag-untat man ang kampanya hindi lang sa Negros Occidental kundi sa pangkabilugan. No, kaya at the end of the day, base kung may ara naman sang way tagapangayo nga magpariho dito sa balik nga mag-spike katulad sa natabo sa China, baldagid ang aton sining nga ekonomiya.
So, ang vaccination drive sa province nag-umpisa subong adlaw. Actually, 8 diri ka adlaw gintalana para gid salapnagon nga vaccination drive, but ang bulan sang Hunyo amo ining target nga mas pasanyugon pagid sang Negros Occidental ang ilang kampanya sa pagbakuna. Wala po karaan sa vaccination campaign o ang dengue sa province o ang cases ay update na lang nabla sa PHO kung kumusta na subong kay nagligad may mga LGUs sa silagin tumod nga muning unahon gid no ginpadalaan na to sang mga inog butang bala sa mga tubig nga posible itlugan sang lamok nga carrier sang dengue virus kag amo nang ginahatagan gid konsentrasyon sang Provincial Health Office kay ang isa bala ka problema subong nga naobserbahan nga ang mga tawo nga may mga sintomas o kung nagabatyag sang malain sa lawas nila instead nga doktor magkadto sa ospital mapacheck up, ang iba natahap because of the requirements nga basi ipaswab sila. Hindi na reason nga makadlok ka kay ang dengue tandaan tagid pwede ka mapatay. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basi para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day Salazar para sa Action Tips na nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tulo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kon magpumatit sang music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan action hotline. Ariho ang maayo nga balita kundi Bacolod City tuod naobserbahan sang tanan. Grabe ginman ang spaghetti wire kung tawgon diri mo. Ang mga octopus connection grabe man sa mga squatters area and all. Tiang good news kay at least nagsugilanon ang transition team sa Benitez administration headed by Congressman Greg Gasataya. Mayara commitment sila nga manghimos, manghipid na sang ilalinya sang kuryente. Ara malang kasimple, malang gali, no? Kung mayara nagatrabaho, kang nagapaninguha, gali nga baplastan ni, at least, mapos lang. Tiara man nagali, dasing man lang, maumpisahan naman ang nila panghimos kay tuod kalaway, kita mo na sa mga lugar, mga subdivision, magsulod lang medyo taas nga mga panel, nga mga salakyan, asos, gakalabugto ang linya sang kuryente kay nagawin na gayway lang daw matyagan ko daw kuan bala daw lawa sang damang nga portik na mo damo iya sa mga hindi lang kay sa mga puluyan nga portik damo bala mga squatters area no sorry to say pero ti amo nang sitwasyon no ti of course subong sige-sige ini ang sa transition team ang pagpreparar na no sa pagsulod sang bag-ong administrasyon comes June 30. Dali na lang ni hupit sa dos kita ti 28 kadlaw lang ang nabilin. Online sa hotline. Joining us this morning is Congressman Greg Gasataya. Ang nami nga balita to gintek sa ako ni Attorney Josel Batapa sige siling niya ay may ara kung ngagin ayo to sa nasyonal nga parti sa digital workforce blaniho na aktuhan naglibot Congress. But we have Kong Greg on the line. Kaya unahon ko lang ni pila ka mag-concern. Kong may aga sa imo? Action art, may aga si mo. May aga gitsapos ng mga tagpalamatik ko at murang dalas Bacolod. Salamat, Gid Kong. Number one, i-check ko lang ang transition team nga headed by yours truly. Nakasugilan nun ta Stelcos. Do may commitment sila kuno nga umpisa nila paghimos ang daw spaghetti nga sitwasyon sang ilalinya sang kable o kon kuryente? Yeah, that's correct, Action Art. No? Actually, may, I think a week after the elections, nag-request kami for a meeting upod sa mga telcos dira sa Bacolod. And we come into an agreement, no? Kag voluntarily nagkatag sila sa sini commitment, no? Nga they are willing to support and do everything para ma-address ining mga spaghetti wires naton dira sa Bacolod.
Bacolod, no? So ang noon sini Action Art, I already discussed this with Mayor-elect Alki, is that the incoming administration maghimo sa isa ka executive order creating a task force, number 1, na mag-a-address ang spaghetti wires, and number 2, mag-a-address man sa problema sa kinawatay sa kuryente. Correct. Electric wires. So it's a two-pronged approach. So ang himuon sa mga telcos at their own expense, no? Sila iyang magastos ni Action Art at no expense to the city. Sila iyang makayo sa sini nga mga wires na nakalinapta. Pero ang proposal, hindi lang yung pag-ibandol, kundi ganyan mo na kung damutangan ng higot kag-ibandol. Correct. Para ito kay lang tawon. Ang problem sinapag them is that every time may isang diferensya, may madulaan sa kuryente or may madulaan sa signal sa telco, unwrap naman nilang na bandol. So ang imoon sining setup is i-check ang tanan-tanan ng mga wires if naga-function ta or why na. So kung wala na naga-function, iot doon nila na yung Action Art para hindi na magdamo ang mga wires mara sa aton sining mga poste, no? So isa na siya ka commitment nila igay-moon, no? So come June 30, may gin-suggest na kami itong isa ka lugar na patasuran. And this is going to be a continuous effort na pagkaimuon sang telco kag sang LGU sang Bacolod City, no? So ang LGU ang ma-identify ko din na lugar, ang LGU among provide sang pagka-sister sa trafiko sa Dalanon. Then ang LGU ang mambal kung ano oras, in coordination with the telco. Then at telco, mga telco sa mong makayo sa mga wire sa Action Art, no? Vis-a-vis ni ang LGU naman, ang imuon sa LGU i-address man ang panawagan sa mga telco na ginapangutod ng mga kuryente, no? Nga nagka-apekto sila wire sa nagka-apekto man sa ila sining negosyo, no? Kaya do kada mo damo sa mga reported cases, Action Art. Gani man tila ini ang nagapangawat kuryente nga supply ang ginakuha niya at the expense ang bayad sa mga consumers. Niya literally ang wire gid ang ginakawat nila ya kung ginautod ka ginapakili mabakal gali na no tingala kung iban nga hindi mo man na sila masalaan kapin pag hindi mo man mabalaan ka pangawat sila kay kapin pa ko nakauloon ni Purmid sa iyang abi mo taga telcos man nalangan mo na karon si taon kay abi mo ga panghimos lang sila iya. Correct, Action Art. So kay kamahal galis ni Grayo, no? According sila to pila per 100 meters, pila kalibo to ang cost sang sining mga wires nga ini, no? Na ginapakilo nila. So munang panawagan man abi, munang ayo man sang aton nga mga telcos diri sa Bacolod para nga ma-address nila Action Art. Yes. Kung maki-update lang ko sa transition team nga ginapamunuan mo, ano ang pinaka-latest na subong ang inyo pagsugilanon sa committee man o transition team maging tukod sa piyak? Sige na kong. Yes, Action Art. No, actually, almost every day naga-meeting kami. Ang gin-create na transition team, no? Right after nga nagdipatigayon sa tapos ang election May 9 pagkagabi mo today ang first naging istorya naman ni Mayor-elect Albi. Naging pangabaya ko to chair the transition team. Decision ko with Ryder and Denti nagatag kita po na okay gid sa aton no kitang magapanguna sina. So there's a team already created, may composition na, and then ang mga meetings na almost every day. So party ang sa telco na meeting na namon, pila ka mga departments sa syudad na istorya naman, ang sa Coliseum na istorya na, ang sa markets na pang-istorya naman. So padayon ni Action Art, but I'll just wait for the official announcement na ni Mayor ang composition or tulyan ko ni siya. So may necessary announcement as well as ang pila man ka mga panghimo na namon. No? So far, there were communications already sent with regards to sinimo na transition team.
Yes, very good. No, kay at least maumpisahan gid man starting na or before pasok June 30 dapat maplastan na para smooth ang transition pag abot sang June 30. That's correct, actually. Kasi ang purpose lang primarily sang transition team is to ensure a smooth and peaceful, orderly transition from the present administration to the incoming administration. Amo ginang amo number one nga objective action item. Number two, ang pagkuha man sa pila ka mga documents which will guide sang incoming administration in terms ng pundo, in terms ng available ng mga resources nga pwede ma-utilize. Kaya hindi man na pwede nga pag sulod mo by June 30, mahulat ka pa sang imo ulo browns, dapat na plastaran ng daan para at least ang pagsulod sang incoming administration masapos man. Especially ang pag-deliver sang services sa aton sa nga pumuluyo dira sa Dutbakol kasi hindi na pwede nga ma-delay ang pag-provide sa services. Kung i-update ko lang ang hospital ining Bacolod General Hospital, nanong latest sinig from DPWH kag DOH? Ang hospital kahapon nag-contact sa akon ang Department of Health and informed me na ang additional na 260 million pesos is already available. So we're just making the necessary documentation. We will have to talk to Mayor-elect Albi about this probably tonight or tonight makaistoryanan kami siya ni. But atong unang aging bid ng DP, I think kaulatan sa Chair po siguro award nila itong 200 million. So almost everything is in place. Ang duta okay naman. Kaya istorya ko naman ang pamilya ng Sunar. So, intro kita para sa pagpatukod sa hospital action. Ti meaning development tong kapin pagid nga daw ang mayong sinyalis basi madugangan pagid pundo kay do banog Senate President ang migo mo. Gani action art no do pagid guro na daw kaloyan. Kasi mapadugangan tayo na pundo ay commitment na sa aton Bacolod. Kag tidra sa Congress anong latest na subong kong kay do kalyado mo ang kuan man Speaker of the House? Well, tinag-adjourn na kami kahapon, action art, noong 18th Congress na tapos na kahapon. Okay. So, mabalik kami by July 25, pagpatigayon sang SONA. So, dira magabukas ang 19th Congress. But isubong almost busy ang tanan no? Prepare man sa pag-sugod officially by June 13 noon time. No? So, committee assignments, ang pila ka mga priority legislative agenda. So, dapat sa Congress, despite na nag-adjourn kami ang trabaho o padayon sa Giapan Action Item. Okay. Kung salamat sa time and please keep us posted. Kung may harap mga development parte sa transition nga team ninyo dra. Salamat gid kung halong gid permi kag good morning. Salamat gid sa heart mo power sa inyo no kag may agad sa tanan. Hotline. De ara man lang gali na why isang imposible katulad bala sinindo ka simple lang no. Makita mo tuod na malinya sang kuryente. Hindi man makuha sa Seneco ang ila sini nga poste nga sa iluhon sa piyak nga o kilid gid sang dalan ngay nang ara gid diya sa sidewalk no nga dra maplastar nga at least hindi masalapay, hindi mabungguan sa mga nagalabay nga salakyan. Duro pa yung mga poste nga ara sa tunga sa kilid sang dalan, di man tunga gid kundi ara sa dalan nga kun medyo sipyat ang imo estimate dra kaya kuan mo dra kaya mabunggo. Tindi dali-dali sang electric company o kung electric cooperative sanay ko for that matter kung diri sa coverage sa Bacolod nga sa iluhon man sa kilid sang sidewalk ang ila sini nga poste kay separately tani dapat may ara man ang telco siya nga ila linya mo nga dra malabay ang kuryente nila pero kalabanan sina daw nagatabid lang sila sa poste man ka Seneco ti amo nang rason nation sa simple nga bagay nga mahapos lang tani maktuhan ti nagadugay kag do kabudlay gid patigayonon at least ang transition team may commitment na ginhimo. In fact may mga lugar na gali nga gintumod yang unahon sining telcos in cooperation of all
of all companies, no, telcos, nga makabuligid para sa ginahimo sang incoming administration nga maaktuhan ini. Sa hospital gali may update kapon sinin Congreg may information nga nagsulod sa iya. Ang good thing pagid kabalo ka kapag patukod sa hospital hindi nila lahog. Okay lang na makapangitaan ng pundo ang structure sina mapatindog mo na okay na kay budgeted naman allocated na ng pundo for that project. Ang problema lang ang equipments, that is another thing. Ang sunod pagid ang maintenance ng hospital. No, hindi lahog na, believe you me. Halin sa bed capacity, pagkadto sa mga gamiton mga medical workers, mga staff nga magatrabaho sa hospital, hindi lahog mag-maintain ka hospital. Kita mo mga district hospital naton, dili gani sa probinsya sa Negros Occidental, kita mo mga equipments nila, kulang ganing gyapon. Nga uloperahan, kaya hindi kayo maoperahan sa isa ka district hospital, kay kulang equipments. Tiyang matabo, sinadadulon ka, dalon ka di sa Bacolod sa hospital, ho? O, sa pampubliko nga hospital, ang pwede lang makakater sa imo, katulad sina nga may mga operation, ma-undergo sang operation, kurason luksin. Sa iban nga mga private hospital, yes, may ara sila fully equipped. Galing may kwarta kabla inugbayad kung magsulod ka sa ospital. Nag-adjourn na kahapon ang Congress kagti ang balik nila bulan sang Hulyo na. Pila na lang niho isa pa gid balantayan naton may ara sang Truth Commission nga tukuron si Mayor Albi nga mag-review sang tanan, mag-usisa sang tanan nga matransaksyon kag proyekto sang Leonard Dia administration. Ti ano man ang magka-come up nila da ka madiskubrihan inabalantayan tabla mo. Sadya ni no kung makaumpisa na ang Benitez administration. Hopefully sini nga mga inadlaw or kung makabalik diri sa Bacolod si Mayor-elect Albi Benitez, basi mangin guest man naton diri sa Action Radio Bacolod. Oy, ongoing na da subong may press con subong ang Seneco sa mga nagapamangkot bala kung anong sabat sa Seneco sa order sila sang ERC. Most probably sa udto na makahingagaw kita to karon na nga maka-attend ka makapamangkot para maklaruhan man ang publiko. Alas 9:09. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay Radyo last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga aga. Good morning dira sa kay Rosita Gonzales kag Virgie Olpinda. Nung kay Dial Cordoba kag Ronnie Haliki. Ara man si Wilma Antinero kag Raymando Ibanez. Siling ni Raymando Ibanez niya dapat ayusin ng telcos linya ng kuryente nila para hindi manakaw. Mas maganda ilagay nila sa tuktok ng poste para hindi maabot ng magnanakaw ng kuryente. Lain sina kung may pagka-Batman ang kawatan sa kuryente, galupad bla. Perte no? Pati ang mga kapin bukod balaan lang na way man gana na, way man linya sa way man supply lang nga inang makurinti ka kundi kakason sing iba niya kay kamahal gali. Ayos Ari nga gawon ko lang ang sa patrol kay gina follow up ni Action Alvin Grava. Actually atong sa station 6 basi sa udto may update kay ginaparelax pa to ang alleged victim sa abduction. Kay kadamo sa sing ginasaysay pero kumodo ay pagid siya kabalik sa normal nga wisyo. Ginatagan tiyempo sa pulis nga makapaway siya no kay ang natabo blindfolded siya gindala sa kwarto kuno nga di mabalaan kundiin dason ginwigit sa sementeryo sa Bago City. May isa man ka insidente sa Sumag, shooting incident. Doon naukpan yung duwa ka mga persona ni nga aging panglutang ini kang suspect kuno nagkapalagyo.
Abot na dakpan na sang otoridad. Sa development, sining nga balita, shooting incident na sumag kagabi sa Action Alvin. Graba, Action Alvin, good morning. Good morning sa mga aksyon. Art, ginabulong karon sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ining duha ka mga persona manapos nga ginlutang kagabi sa Purok Progreso, Barangay Sumag diri sa siyudad sang Bacolod. Ining mga biktima aksyon Art, amo sanday Michael Jupeta, 28 anyos. Kagining si Jemar Berha, 42 anyos, dun sa nagapuyo sa amo man nga lugar. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Major John J. Diba, ang hepe sang Police Station number 9, actually ining duha action na Art, nag-inom ni sila sa sulod sang Orlidos Eatery. Kaya man ang sitwasyon na diri action na Art, ining si Berha, obra ni siya dara sa may Orlidos na kay como off na o kung sarado naman actually ang ining eatery di dara sila yan nag-inom aksyon na Art upod ining si Michael Jupita sang hinali na lang nag sulod ining suspect aksyon na Art nga sa diin ining suspect ang gin kilala diri kay ang suspect diri aksyon na Art ang Ano to? Oo, ang suspect Damay gatuwil si mo daw. Oo, subong subong okay na. Ang suspect king kilala diri kay Romel Castillo. Nag-aapuyo ni siya sa may Bangga Kabug. Now, ining Bangga Kabug aksyon na Art. Ara amo ning napahamtang sa may bag-o balang dalan o kon economic highway. Nandara na napahamtang ang puluyan ang sang sining suspect nga si Romel Castillo. Now, ang natabo diri di kay ko mo nagainom ning duha diri nagsulod ang suspect nga si Castillo. Kaga diri na pamangkot kung ara ang iya asawa kay ang iya sining asawa actually may pangalan makita diri action Art. Ginapangita diri kay dara man siya ga obra abi. Ang natabo man na diri action Art kay kung mo nga isa iya sining asawa damlag pa nagpauli galitos kanduni. And di kay kung mo ginapangita ti siling sa mga nagatiner dito nga wala gidya kag nagpauli sa kanduni o galing kay ti sumus ka akik bala aksyon na Art ginpa upan ining duha kuha sang iya sining caliber 45 kag nagpalupok bahala na kung sino maigo so amo ni na igo aksyon na Art ining duha ka Matsyag ko hindi na guro nga nagpalupok lang ang gintayaan na kagin kwan puntariya gidi. Gani man kay si Jupita nakaangkon gid sang pila sa baga mo. Si Berha naman nakaangkon sang pila sa tuhod subong man sa iya sining paa. Nakuha sa lugar sang insidente ning apat ka basiyo sang caliber 45. Nakapalagyo action Arta ang suspect after sang sining insidente. Arya ang portion lang gid sang pahayag ni Police Major John G. Diba. Ang motive na doon, hindi man sila na personal kaya hindi mo sila ganun sila ay may kinahanap sila din kung wala rin sila sa ng Pinoy kaya siguro ang natabo sa character na lang ito mo sa kalimit niya dahil as a background na nila doon yung mga asawa dahil suspect ay yung pala nila sa nagigipos relative sa pag-aulitos at din kung hindi nga mag-dilag sa iyo so kaya na ginatag na konting siya lalo na tago na din ng ikaw man ang barangay basta yun naman ito ang mismo hindi ako sa ginita puli sa barangay so hindi na ito makikita sa tukulan sa init niya naman ito ang nag-pang-ipag sa dito sa social media. So, kaya nga natanang sa mga motibo, hindi na ito pagilian ito mga galing na upang ng mga sobrang kainit na tungkol sa nagtagulo mo lang ang yan ang buwan. Ay, okay. So, buting ganun. Pero nakainom rin suspect, sir? Hindi na, sila ito na-confirm, pero ang ordering sa buwan, witness natin sobrang yung nagayasuran o sa inong ilan. Pero, mang
operators. So, tuyo naman tayo mo bulag. Ano na, yung again, rinang itapo na bigyan ikaw na sumugo sa iya. Aksyon na art ang kabayang din lamang sa pahayag diri ni Police Major Junji Liba. Report sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aring isa ka dako nga problema, pagidulaton tara, no, ang latest investigation sa kapulisan, ang ginmuno kung balantayan ta naman ang taas ang presyo ho by Tuesday. O na no ining sitwasyon tadaway na giniya kapawayan. Kay mayara naman sang forecast nga posible ang presyo sa petroleum products, partikular na ang diesel, magataas naman sunod nga simana, tinglaing kidaw 5 pesos kid kada litro kung sa krudo, 3 pesos naman ang sa gasolina. Maplite na lang ko pulo ka pesos kung sa jeep ko mag-amuni. Lantawon tani kay balukat tanan subong ang presyo nga daan sang kuan nagadepende man sa mabalaklon sa merkado mo. O kung may pagulag sa presyo kag dugang sa transportation expenses sa mga negosyante, patong man nila sila baligya. Ay nano, ininuway na kapawayan sinihaw. Ay, perte. Anyway, way nagaling ko tiyempo. Diri sa aton sining pangalagad ang pila ka ma-developing stories sa itong ginabdak. Karon sa udto siguro may ara na sa Action BBB program with Action Rex Kantong kay may update nirang pulis kung ano gin ang panaysayon, ang timeline, paano siya na-abdak, ano ginhimo sa iya. Kag kun bala may ara na sa natumod nga responsable sining krimen ang otoridad. Ayos sa way kumalabutan nga ba mensahe, sorry gida sa mga naga-monitor karon nga aga. Si Josephine Trafranco kag Angie Sabio, Rasco Ortilano Aturaid, Juna Sirolf, salamat gid sa inyo kag Julie Militado Patrimon. Why na kita time dari sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.